Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon Radio Philippines talaga, maras 9:48 sa liwat mayong gabi. Karong adlaw Lunes, Petsa 2. Ika-2 ining petsa kag ika-2 man ining adlaw sa bulan sang tigkiriwi siling sa aton nga makatigulangan bulan sang Agosto kabay pa nga hindi magkiliwi. Sa Lunes na mga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent sa liwat naman nila sa pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry. Record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry. Sa aton siring nga mga kapulisan. Southern, Central, kag Northern Negros. Dara na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sini mata kadulungan oras sa kagabiyon ng atong sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod. Liwat naton bantayan kag himol suhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Way tamang ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Ang News Center nakabantay man sa update sa COVID-19, national kag international, breaking news flash report, ginatutukan ni Aksyon ang Depensor.
Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binares, bugal sang barangay Kabug, Bacolod City. Dito naman sa transmitter control tower sa barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandar ay inyo silagat ang kurmahan sa siling nga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 9 minutos nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Una ka bahid sa ato siling nga pagpangalagad ginadulong sa iyo sa karawan sang D3 Bayo. Naging maayo ang lakat sang panahon na pisar nga kon oras sa kagapunanon kagabihon, hindi tagid mapaiway, may pagtupa sa ulan, lapta-lapta. Mapagtupa sa ulan sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, sa pila ka mga banwa kag syudad sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Sabay tatlo nga na low pressure area ang gina monitor ang Pag-asa. Pero siling sa Pag-asa, way chance nga mangin bagyo. Pero amo ni sila ang makahatag puwersa sa hangin habagat o kon southwest monsoon nga nagapaulan sa pila ka bahin sa aton Western Visayas. Ang aton man nga pagpanumdom sa aton nga makaaksyon tagpalamati tagihapon i-sustain kag i-maintain tarang ang ginatawag nga health protocol. Pag may tsansa pabakuna, may mga lugar na diri sa aton sa Western Visayas nga nagsaka-saka ang hilanat kon quarantine status sa paghahambalan. Preparasyon ini sa pagpugong nga hindi magsaka ang kaso sang Delta variant nga mo ini ang naghatag sang kahadlok sa aton gobyerno sa pila ka mga LGU, sa pila ka mga mayor sa syudad kag banwa, mga gobernador sa probinsya. May kanya-kanyang precautionary measure nga ginahimo, even dito sa Luzon, sa Metro Manila, ginpalawig-lawig kag instrikto nga gina-implementar ang pila ka mga quarantine status sang tagsa ka barangay, sang tagsa ka mga lugar dito sa Luzon, particularmente sa Metro Manila. Ginistrikto sa aton pila ka mga police authority, law enforcement, nga mo ang gintagaan sang papel nga magpatuman sang mas instrikto nga health protocol. Isa malang diri ang tuyo sa gobyerno ang pamahog sang Delta variant na hindi malayo kung hindi maagapan, kung hindi maaksyonan gilayon sa gobyerno, dako ang tsansa nga basi damo ang malatnan. Kung ginahimo ini sa atong gobyerno, ina proteksyon para sa tao. Huwag ginaipit sa gobyerno ang tao. Although nga hindi tagidman mabitar, may mga negative reaction sa gobyerno nga ginahimo karon ang instrikto nga health protocol. Pero ato man takos kag dumdumon, ako ginahimo ini sa gobyerno para ini sa aton tanan, hindi lang sa individual. Amo na gani nga ti masakit man dumdumon kag eksperyensyahan liwat, pero ti way tamahimo. Ang luyag lang sa gobyerno kang gusto sa gobyerno na kung may ara gid man mga cases sang Delta variant nga matabo, hindi lang gid damo.
Action Radio Philippines Standard Time alas 5:50 o kung alas 9:55. 5 minutos para bilin antes kita mag-aungon sa takra alas 10. Dugay-dugay, curfew na sa Bacolod. Ani nga porsyon sa ato sila pagpalagad ginadulong sa isa karawan sang D3 Bio ang pinakabago garantisado kang epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Kaya ini mga porsyon sa ato sila pagpalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Green Coffee. Musta ang panahon sa Binalbagan, Mama Betilaw? Kaya manang Bekilaw da may gabi ha. Kaya kumari Jan Silaw, kumparing Albert Adlan. Kaya tuto John Berjod, Philip Jod, Alkin Jod. Kaya kumparing Jekyll Jod, kakaihado Aljan. Nene Law dira may gabi igid. Ang mga pang boys na sa may shell sa Binalbagan da. Gabi-gabi gamong dito sa Satonda. Night patrol ang ginapamatian. Hindi man mapulihi ang mga empleyado, mga security guard dira sang Biscom Binalbagan. Sila dira nga kedan kag accounting department. Sang Biscom Binalbagan nga monitor gyud sila. Especially kay Miss Nora Di Mabildo kag kay Mr. Levy Frias. Engineer Nonoy Garunan da kay Ma'am Jolie Hernandez ang All Sector Industrial Sales Kabangkalan may gabigid. Sa kay Mr. Rioben Tampos ang mapisang LTO Chief sang Bacolod, Engineer Arthur Normandia and family dira sa Puente Villa sa Taculing. My good friend Engineer Marlon Posisyon and family dira sa Langilan. Kamusta si paring Roger Montalbo, Mr. Vicious Roger Montalbo and family. Kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Sa asaway da kabataan niya sa Monmigo dira sa Puno Lunok. Gamonitor gid. Same man kay Mr. Vicious Maninoy Jerry Ontiveros and family. Sa kay Mami Ophelia Oy and family dira sa Panukoy. Monitor gisla sa ato, no? Totochong sa Paul Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching,
Salamat gid dira sa inyo sa nga pagpamati. Kay Nanay Tessie Noble dira sa SP Village. Ginahulid niya ni Nanay Tessie Noble ang iyang nga transistor. Mati Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:01 na. Una nga bahin sa ato sila nga pagpangalagat. Ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod. Pagi sa report sa ato sila nga Patrol 2. Reaksyon John Diaz. Kamusta honta? Pagi sa report niya. Ang sitwasyon sa Bacolod sa Lunes na to sila nga pagpangalagat. Uy, congratulations sa tatlo ka mga winners na to na. Sa atong siling sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Ang hotel sa atong anniversary sa mabot nga Agosto 17. More fun and surprises. Kadto ra sa amo siling nga Facebook page. Kaya pagid may mga dugang kami dira nga mga pasalba kag paghatag kalipay sa wala untat ninyo na pagpabati suporta sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Isa kada adlaw tatlo ka mga winners ang magadaog kada isa sa ila magabaton sang tumagataginting na 500 pesos in cash. May mga pamangkot ang mga anchorman na simple lang sabat pag simple ba na amon pamangkot. Pag masabat, automatic, why na kuskos balongos, paslak ang 500 pesos pagi sa money remittances. Ayos? May mga dugang kami dira nga kalingawan. Kadto lang sa mo sila nga Facebook page. Kay ara dira makitaan mo kung ano pa ang dugang nga kalingawan para sa aton nga mga avid listeners. Ari na si Action John Diaz. Unang araw sa ato sa hirap pabalakan sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Jan! Good evening, Jan. Oy, halaksa. May gabi. Arasa. Arasa. Dinsa? Gidi. Sa Dinsa. May gabi. Dinsa? Kaya bansita. Abansi, waswas ko numay, ari lang kang maisa. Abansita ko mga gabi. Birahon ka ni. Ang kuring hindi na ang pagdala sa kay makaduloy man. Pagwisit na. Malas na ka-ipit ka kapatay. Kuring malas Ay, na. tod. Malas gina. Malas gina. Believe me. Bisan puti. Bisan itong pa. Ay, amo na sa gali. Oo, mo nang mga hambal sa katigulangan nga isa sa mga sapat kang daman mo hindi mo mapatay ang kuring. Ang balipapapit ito ka to, igang Pilipinsa ko, no? Hindi lang ko gid sigurado pero basta mo nang hambal sa katigulangan malas ko na eh. Budlay magalikon. Amo na ang bagay sa ibang gili ko batasan mo kuring-kuringo, no? Kuring-kuringon. Perte. Aray, di na kuring. Ano na yan, bulbulan. Kuring mundo. Ang bako hindi niya kuring, ang bako bulbulan niya. Sinatayo, may gabiyay. Proseso mo tayo sikad niya. Amo ni Uras, no? Mayo kay si tatay sada pa, no? May mga pasero, gidman. Amo si ni Uras, actually, no, latri sila. No? Kung may mga pasero. Ari kami dali sa may, 18th Lacson Street. Kabalo kagin na lang taon na mo, may mga kalanandri, may mga ilimnandri, kalapa, dirigwala. Doon yung gidong kidney center, so sarado, ay guro na ay. Way tawo? Why, abot kong ka-operate mo rin din ang kidney center, dudugay na ni guro nga sarado, i-check na na bidlason break, yung sarito mo sinuras. Sa compound? Sige na. Dari ba sa may 18th Lacson Street, sa may Starbucks, diba, pasulod ka rin sa Ulunhan, napakadto ka sa may barangay 4, na, may rin na mong galikayo, duway gito, gwardya, wala man pero usually sa mga tinion nga bukas gini ni, wala pagibla sa mga kontaktis, may mga customer, kung mga kliyentes, labasente, muli oras siya, may mga bantay ng gwardya, sagwa, may mga salakyan, pero subong wala lagi tao, action direct, no? Ba siguro, iba naman siguro nga mga center nagkadto ang mga nagapadialysis. Okay, but lang kung kamusta, di ko na-active, pa di ko hindi na. Mga kalanaan, di ka rin, also may ipapabin, bidampi, strado naman,
Pero importante sa iba na matamat na puli kayo. Ano oras na? Curfew nagli. Curfew, alas 10:05 na. pakulod. Ha? Alas 10:05 na. Gani, curfew nagli. Sa tanan niya harap sa gwa, balay pala, hindi ka mamadisgas siya sulod na. Gani. Kaya ang harap sa gwa, disgas kung maaptan ka. Sang kapulisan. Ang ginasugid mo kag ang ginastorya mo sakon nga lugar sa station number 6 nakatuang to kinatahom gid man no. Ang sa likod, nag-meeting ka mo to ay. Nag-meeting kami to. Galing kayo ko kay ngagaw sa amon nga community pantry kay may ginasikaso magkutos barangay Panukoy ginaw daw na ko. Tingala ko nga pagkita ko sa picture na to si Sir Sopa ay bako likod kiniguro ay. Nangapi lang ko to. Dugay-dugay nawag ang sekretarya niya, sir, ari na ding imo kliyente. Siling ko kay Major siling ko kay Kuya Major Leos to pati Kuya liko take charge sanay kido hindi gito mad sa eriano kido duty gid. Imo gito? Kung gid duty ti lang gid siling ko ramo man nga kuan nga bulig sa tawa. Ganit mayo to ay. Ang dis to? Ang likod? Oo, namin ito likod tawhay na to kag boya gimpabakbakan gid gilituod to no. Ginsiminto gito gani kay kubo na sa una balay bla. Ambot din gini na boy na siguro balay kay ti dandaan na to gabok na to Damo gali opisina to sa likod, may investigation, may barracks, may barracks to. Oo, may intelligence office, damo to si Kwan. Si Lingon, nadayon gigali ang pagpuro pangapi mo to sa likod sa makapi. Oo, nangapi ko to kay silikutan ni mo pag mas community pantry namo kay amo gyud to actually kita ni project ni Major Stopa. Okay, amon to subong tani sa barangay Takuling to galing kay ti ano man na lang alang gid daw. Tunga-tunga gid. Tingala ko man nga to mas makapsik kay. Oo, mga kuya to to kay nati. Siling ko wag kumimos ni maunagi ko anay. Daddy, man, timayo to kay naka-community pantry to sa may barangay Takuling. Takuling to sa may likod na sa kanuna sa Bamsi, likod na sa Bamsi. Okay, may sulodlon na sa likod to. Sulodlon na sa likod. Damo-damo man to na buligan sa mga kuya to sa Bacolod Eagles Club kag Police Station 6 namin man to na kay although nga hindi kito napasabol sa salakyan pasulod sa likod. Di man guro may provokingan man nakalapad, no? Grabe siguro cluster kay may lapad ng area nga pwede sila ka-cluster sa mga lamisa. Dito sa sulod gid kay lapad-lapad ato ko no mo dito nag-plaster kay na. Okay, dumdum ko sa una may sunog la nakasulod kilo damong. Gana amo to lipat isang specific nga porok pero sa Bacolod Adventist Medical Center. Piya na ba kung ano basura ko tana kaya na yung oras ba PM Why pa? Tigil ba si karon pa na iya? Amo na yung oras alas 10 na Alas? Alas 10 na wabari ka iba na permit kita kami sa isa ka-track ato to sa may Manplas. May Plaza Mart ng Pebla, may nag-plaster ka pang akot basura. Dito sila gauna. May apat ka mga basurero, and then may aral sila nga diver. Ang diver, kulik na lang para dati guy, bilang akot tayo sa basura. Kabudlay nga daan ko na may dugi-dugian kagam, efforting. Especially kung basa. Galing nga. So, bawa basura at ibang yung mga subdivision, igawangal na naman gumiyara naman kuribatian, kailangan daw ay naman ito na akot ilang area. Mungkin ini tawgo ng atensyon la para madumduman Manila, no? Ang mga basura nga dapat nila pangakuton na aksyon na Erika. Ang patrol nakalibot kami kadto kami to kina sa may police station number 9. Kapila kami balik sa may backup 9 to deporte matong libot ni Police Major Richie Goe. Duty sa hapon kita ay kami ambala kabalo ka sa nga palibot dili kadamo di sa mga area nga alagawon. Abo ko nung alagawo naman, ginagawan gid nga duta. Diba mo dati may presensya sa kapulisan. Sige sa libot, conduct sila saturation drive tara sa may backup 9. Pero pati ko bulo sa mga gabi, Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman to naka-standby ko sa mga gabi ay. Ang deputy bra sa station number 9 Action Erika. Pero naman sa may Golden Field, diri kami nagtinel sa mga gabi. Baglanto na mundrido matama to di kali na plastar no may ang kadumdum katong kontrobersya to na ligad ng mga binola na tong kaoy igen pang utod diri sa may Singkang airport with dampe subong may dugi na matama na nila semento ang kilid sang dalan sidewalk bla gibutangan nila pasilungan pero wala pa yatop pa lang gid ng semento pa lang
ang poste daraw ko ng balayan sang mga waiting shed guro na no? Kasi galing ito, wala man pulong kuhaan, tulindid ka, matindog ka lang gida. Pero sa may ulunan, kataytay, bla, dampi sa Golden Field. Dahil sugod, rin sa may tuwo ko, mga sa may south, may anak yung butang ng mga sementado. And then may mga balayan na, nga semento man, pero ay tatop. Ang matamat na, hindi ba kitanto mo sinakalapa, doon mga around 50 meters, parang gurong ilang nabutangan, big proction na rek. Pero makita mo gid nga, dako gid sa posible. Do waiting shed din butang nila dire kayo may mga na kulang nilang toy atop ya baka amo gid ni amo gini kinalantaw sang iba no pero do kun after sa din akiti kun mag uspos ka dito polunan airport gid nga area gid sa may gid mismo no sa may entrance gid ka airport may mga kahoy pa pre nga tindog ido kuno nimo di ba sa may mga architectural design mas siguro nga palakawan na nila para hindi mo tod okay. O wala naman tabo sila dila kay tinamo do pangutod nga kahoy mo pero subong sigsigi na nila obra at least lapad dra pero bot na naman ang reaction sa pinagano kalagi inabida mo na abyan daw ka budlay man tong kuan sa laragway lakit hindi gyud masyado kitaon boss guro kung makalabay kita tuluwat buwas bas makonto naton sang picture kung ano tong sitwasyon action erectic to mismo sa area no anyway ka bisita subong gabi kin tisingan ginamon dilo sot kami dito sa may Bredco Port testing ka ba Bredco Port tao. Kasi kung mag-report kami nag-ingagaw, balakad to, dire kay boss, ibiyahe. Do, ang fast crop, kasi lipat na kami, nga mo nagilikuras, why na yung fast crop na biyahe, yung Baliser Campaner, o pag sige naman kasi Lubay Campaner dito, ang Bradco Commander, why na niya ang pasero, kaya mo ni Oras, aksyonarik dire nga nag-ingagaw, pawala na sa Iloilo, pabalit din makulot, kay bawal na. Pero ginaklaro nila, kung mga baligya na yung mga prutas, utan, may mga goods grabe, delivery, pwede na yung kabiyahe to Lilo, kasi gutman to na karoon na sa Lilo, kung may ito na karoon mga baligya, kung dalon ka sila, hindi pwede ako na yan, no? Galang kasi, huwag mamimo ilang to na yung mga strategy, para nga hindi magdamo ang kaso sa COVID-19, gina-lockdown to nila, hindi to yung mga protocols, kaya ba to may mga policy, di ka nga, isa nga, bawal lang sa travel, ang lagudagaw dito, mabiyahe ka lang kay gusto mo, daw mo na kayo tuloy sa travel, ito bawal sa subong, kaya mali sa kampanin, di mga tsindihan man nila, pila naman na ni Kasmana, guro, kung maka-plaster ka mabalaan nga doon luwas na gid sa kaso, kung 20, diba siguro maibatak man nila, kakso man nila, aksyonarik, no? Ang ruro, sige biyahe, Sige biyahe, matambal ko, aksyonarik, mabit sa kampaner, kinang lanon magsige biyahe sila dira kay ang mga pagkaon yung kinahanglan dito na biyahe pero essential goods ang ginatugtan. Essential goods lang. Kasi gabi nga pasayro nga makadto sila ilo why gidya. Hindi gidya pwede. Kaya isa ba clarification for example, di ikaw gagbiyahe ka. May mga ng delivery ka mo aksyonarik. Oo. Kaya ba sa Louis Campaner kung example mga na livestock, baboy. Kung may dala ka mo baboy, kung 5 ka mo kabilog, basta sa 5, pwede kami nakatabok ka mga pinao, painante. 5 ka mo kabilog, basta may mga ID ka mo, dabi ko nagkabatuod ng painante ka mo, may dala ka mo baboy. Kaya balit sa kampanero, siguro sa una, 3 lang ang tanigin allowed nila. Kaya kita budlay, mablabas, sigla may makakabuhi, kung doon ang baboy, awad lang ka sa 3. Tapos sa kampanero, magiging allowed nila ka 5. Na-joke-joke ko, pero doon ko damdamon, lakto man nila. Pwede ka magkakasas ka ng baboy na karon, sino magpanglagas na karon kung magkarabuhi na sa sulod sa mga kanodara nila. Pati ito ba sa kabalas mayo nga may back up, naman nagkaroon 5, sila dalangin na allowed nga makabiyahe. Pero inang 5, actually, kita driver na why na yan, why na sila ako rin mga kababayan, why na yung requirements? Kasi consider na sila sa mga essential goods action, Eric, no? Kaya ito budlay, dire kay bisan apor bla, no? Why gid exemption, alin ka sa may Iloilo to? Kadto ba kol bisan apor kaya, ka media ka, pulis ka, basta apor ka, makadto ka di ba sa may Bacolod, may requirements sa gidya, amo ng RT-PCR test nga negative result. Duwa gid pili, tamba nila dire, kung ato katsilo kag ma-duty kay Bacolod, punol gid orang mo kay malapat ma-PCR test kagid. Kaya ma-comply kagid sa mga requirements sa aksyonarik, no? Ang PCR test amo nang gidapakita nila kung maghali ka sa Iloilo pa kadto Bacolod. Oo, RT-PCR test, registration sa backtrack, do S-Pass, no, health notification form, aras online. Pero pinakano naman nila ang RT-PCR test kid, no? Kaya kung wala ba lang ginatagal libreng lokal nga gobyerno, nudya, ang makasugid ka mo.
Kaya usually do kung sa mga Red Cross, kado 3 mil. Oo, 3 mil 3 mil pa lang artificial test mo. Oo. Pero may araw kasi na-allowed nila, ginabaton, depende. May araw gabaton sa live test. Ang sa live test, naligad nga, nag-check ko to, doon na 2 mil. Amo ng presyo sang mapaswab test, kailangan mahal gid man siya. Kung gusto mo kaya biyahe, kaya may mo i-comply mo gini, no? Gani. Pero kung why ka man, lamang na balibal nila, kung why ka man ka-importante katuan, ay munong na lang, Sabi ko, man importante ka lagawan, o kung katuan, di ka na damag na pinagusto lakata. Gani. Malikaw ka mas balatian, na namin na imuon mo, maano ka, manilag-nilag. Maano ka, ma-reflex gulingon mo, panumdumon mo, hindi ang sabay nga nagapabulag si mo. Panumdumon mo, tanglak langit, mababaksin ako guro ay. Panumdumon mo, kay Ivan Subong ka, pinagugar na, gapo na una na bakri, ba na dinaguso, na ganyan naligad sa mga mall kay gusto mo pabaksin. Gani. Ikaw Subong, kung ay ka pa decide, panglaas langit, mamuyo ka, ano mo kayo kung doon sinyalis, di, madagdagan kaya ni ihit, nakiti, nagit, pwede ka makatangla, tapos ang tangla mo, kita ka dumidagdag na gamayaw, at hindi ka mag-stick mo sinyalis na, ipot na katikin. Amo na ang sinyalis, no? Doon mo gina-action direct, no? Anyway, dapat sa tumaka-action, ma-decide na sila, no? Alakalabay kami di Burgos, tubang sa hospital, pero teknamo mo sila ni man, may kinitineran sila, kung luoy sitwasyon ka mga gabantay din, no? Kaulat daw mga pasyente nila sa emergency room. Arin sila, wala ito na tumangan sa barangay 18. Arin na sa may barangay 9 yung dalom, di ba sa aksyon na Jod Dampe, sa may RX-trade, arin sa Katinerdi. Kabati guro ang ang IPM ay. Ari sa sugtupad na mo nagsumpit gulpi way unod basuran ilatrak. Sa mga sila mangakot na? Mangakot sila guro basura ni. Tila ba ni kay basya mo na ni oras schedule nila? Oo, nga gawin lang ngakot. Kami mga pasero dadala. Ano yung jeep sila? May mga akot basura nga gawin ni guro, no? Alam mo. Mga barangay 9 dahil mga kutos may barangay 18 kay Kapitan Madeleine naman yung oras. Wala sila ano na Dito mga akot na sila dara sa may Lacson Dampe, ang kaon nila, pero ginabyan din na basura, so mga barangay 9, dali ginakot nila, no? Base na yung ruta. Kaya may basura, nagkarabili, no? Sa may gate ka ospital, ginabyan nila, libot sila balik sa may Lacson, di dito sa barangay 18. Base na ilay yung ruta, Dali basahin ko rin ang ruta, kaya usually ruta man sila mong kundi ng mga schedule ng mga barangay. Karoon gabi, medyo pang paanggit man ang panyempo, pero manageable, kung makakulukuyab-kuyab ka, drawag yung problema, para maano lang ang guro ginot. Hindi ba tanto ka ginot, aksyoner ka, namigid man ang ato nga panyempo, subong nga kagabi. Ang gabi lang, grass area sang boss si Police Captain Armelin Vargas, relax, subong kay gas cooling sa duma, ito nga burubrigya iya. Pero pag-ipanik ko ng mais, doon yung kagawad, an-out. Dasod ko no, kaya madalas sa Cross-Action Radio, kung mais ko makapaharbis na siya. Oo, dapat siguro doon na kita. Wala na ako no sigurado okay, na. Anong dapat na yan, dumaabot ginayak sunerek mo, hindi na budlay dalon yun. Oo silakad mo na si Kagawan Anhaw. Gana, ginambala ko sa gani, kung alang-alang kagid, kagapatol kami. Oo Piparan mo daan ng basket dra, pa-pick putaan up mo lang. nga action Eric ni. Pa-pick up lang. Action Jan ni. Pa-pick up lang, para dasig. Oo, tawagom na ko dahil. Matik na rin si Jan niya. Oo, nalipin ako luto. May bigyan kong luto na pag-abot arang kahong ko sa saling kaon. Oo, nalipin ako na tanok na nga daan. Nan. At ang bago nagagawad anaw, piparar mo gina. Okay, kung hindi mo na pa piparar, at na nga alos ang mais. Masunggo kita sa radyo, si mo yung preparar da. Piparagin na nagkakawad anaw, dahil sa barangay man silang kagawad may gabi. Si Ma'am, si Kuano, si Dayjerla Mandirico, ka-monitor, no? Ay, may bukado, tapos ko dyan. Subong ko, nagaling bukado, subong ni ko. May ari pa niya. Mone, oras? Oo, okay, ano pa itong daw, dati special kinuluran, alam mo niya karuluto, itong goro. May gabi na kay, kay Ma'am Jerla Mandirico. Nag-monitor, gilay si Ma'am Jerla Mandirico, no? Versus si Simon, niya may gabi, nanda kay Action dyan, ay, Ma'am Day, may gabi, i-aliyo ko galit kay Daymaika, mabasi makapiin sa akong kido may kinanglanan ko to si. Sige, Daymaika, matikan Daymaika, piing kay Tito dyan,
Ano, gobyerno Wasa sila. ka makapabukid ko naman, way sa dala, way sa dala bukado. Wais ko na dala. Way sa kakantos sa bukid gani. Wais gali ka. Pabukid. Pamolya to. Way sa pamulya to. Gani. Anyway, action na rin sa tumakakson naman ang pinakasitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod pero ngayon, medyo daw ka doon sa atong kilangitan. May mga ditoon, tulo-puling hindi magulang karon kay doon naligad, pila na kinadlaw nga doon kung kagaon, doon nagatulo-tulo siya, kag nagapropisngo ang kalangitan, kung gapisngo ang kalangitan, di niya pagugdan. Kay kasubo ginakron dugang pinagron sa katugnaw sang panahon. Kakson so far na ang pinakaroon sitwasyon sa palibot sa sunod sang Bacolod karon nga kagabi. Sa total na kakson tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa laban sa mga paguyang kuno pagrubo sang aton immune function. Ang rekta sa patron ang tagdidot sa Bacolod Action John Diaz mula sa Balita sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ka sa John Diaz sa Very Habit. Unang report sa ito sila Patrol 2. Balikan na ka sa Aksyon John Diaz sa iya sila tipo ng aksyon balita sa balik niya sila nga pagpangalagan. Isibo na marasan sa inyo sila nga malino Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 10:22 na. Ang report na Aksyon John Diaz ginadulong man sa kalawan sang Evergreen Urban Cap.
Kay mo dira Mrs. Kakabataan, kay Prima Malisa Magbanwa and family. Para monitor sila. Christine Minyes sa Villalobos sa Barangay Pandanon DSB, may gabigid. Sa Mansilingan si Noe Napud. Joe C. Lin. Athea Kim Iriman, may gabi. Raymond Ligaspi Pineda. Pamay lang si Lulaya Erlinda. Kagmama niya, pamilya ko Marinay. Always kayo monitor sa La Carlota City. Raymond Ligaspi Pineda. Joseph Nabalitan Kasag. Para sa may Kyuday Resto Cafe, La Carlota City. Police, retired Colonel Placido Hintoleon family, may gabigid. Donald Kabasag sa La Carlota City. Martin Aliling. Sa Tangob, ara si Milili Uligo. Kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, may gabigid ha. Si Jinky Jalagdon sa DSB sa Phoenix, Arizona, USA. Ginatamyo ilang iyasin nga pamilya. Advance happy birthday kay Jinky Jalagon. Joe Armamento, good evening. Dara sa Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Sa kay Elmer Rigulan family. Kamusta si Choy Tomax Choy Bining? Mrs. Jodette Calves Pamposa and family. Monitor gid sa ato sila pagpangalagad. Kami ako lang si Vanessa Mayo Jinky, Noel Amar kag Alex Montesa. Monching Ascalon, may gabi. Kay Dory Hison. Matugnaw nga kagabihon, may gabi gid kay Madam Dory Hison. Monitor gid siya. Glochua, may gabi. Kay Joseph Martin Yulon family. Lizel Miranda Sakare. Mrs. Pablito Benedicto dara sa Barangay Mina, Sipalay. Sa mga taga Phil Flower, good evening. Tamyo taman dira si aton nga mga suki katang panabati dira sa kwan sa pagpangalaga sa Action Night Patrol. Monitor sa ato sini nga palatuntunan, no? Salamat kita. Ayun na lang nga pagpapati kag pag-monitor lang sa inyo diri nga palatuntunan. Kay Joanne. Good evening, Joanne. Opo niya kuno sinang ni Daya nga sekretary sa Barangay Binamonte. Maninay mahay kay Maninay Chari Salvacion ta may gabi ha. Kay Sir Jigs sa La Carlota. Sir Jigs sa La Carlota dira mayong gabi lang kag maayo nga pag-monitor. Ayos. Sige, check ta na ba report na gikan sa taba correspondent. Unahon ta report ni Axel Rufo dito. Si Alagit It. Nagugpa na kag naga kabit. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Axel Rufo dito sa report. Axel Rufo, may gabi, please karoin. Yes, sabi nga magsalari kaga sa ito ng mga kaksyon. Kadlaw ka gidaw? Kadlaw ko. Ngaw. Iyawan kunta kang lalako sa akon. Gani, din kayaw. Amot gali lang sa diferensya naman ya. Gapa bago guro na. Hindi guro sa blind man eh. Ha? Hindi naman guro nagsablay ang signal tos na eh. Laban na ipasiga pinapakita na si Sir Ote. Hindi ba eh. Mangitak na ni Talitson Pro. Kay Action Direct ang nagpanwasan sila ay sige apon na wala ka pasaway. Matulutaw-hay. Okay. Bayo ang lihong sa aton sini mga kapulisan, wala gid sang may pagluwas sabi sa mga minor landa nga mga papulo pasaway sa trapiko mga mamol lang gid na no. Kag wala man sa mga dalagko kag mga maduguon nga mga insidente kag aksidente naglutta diri sa gyapon iya sa tudad sa silay
Kagati, nagapabilin nga malinong isa gyapon kag mataway mo sa lahapal ginaton niya Action Eric, no? Kaga liton kita dito iya sa may syudad sa Talisay, bawo na mislo kita sining nagliga di pag-abot ako pa mo pag pagaling tagura mo yang umabot sa nila investigasyon ho tong natabot lang ang hold up. Pero agya sa aton dito pag palawsaw kagina wala na natin makatigayon sa pag-interview ya si Major Himino. Pero ang sunod sini sa aton sini kapulisan dito nga na positibo na nga nakilalaan iling duwa ka mga suspetsado nga nag-hold up sa isa ka kolektor dito sa may syudad sa Talisay sa Sabado iya sa hapon sa may sitio Kabungahan, Barangay Concepcion, syudad sa Talisay. Sa din ang biktima sini amo si Alvin Girian, 24 anyos ang panuigon kag pumuluyo iya sang Barangay Maninihon, Bayawan City, Negros Oriental. Isa ka kolektor man sang nag-brigya bla motorsiklo Action Eric. Tigayon nga nakuha sini sa iya ang iya sini koleksyon nga nagdangag sa 1,800 pesos. Isa ka cellphone nga nagabili iya sang 6,000 pesos kag iban pa sini nga pagkabuta nga dala dito sa iya sini nga baga kag sa maid-id iya nga pag-follow up sang kapulisan wala gitidagin datan miski adlaw iya sang Domingo wala na da iya polo pangilala kung na ano iya nga adlaw mo man 24/7 iya mag-operate ang aton sila kapulisan. Ang kag dito sa maid-id nila iya nga pag-investigar dito na kakwa sila sang isa iya kasaksi sa amo iya nga insidente. No, may nakakita sang pagpang-hold up sining duha ka suspetsado sa biktima nga kolektor. Kag suno iya sa report rin sa kapulisan nga kung makita sang witness o kung nakasaksi sa insidente ang mga persona makitalaan niya gitya. Amo man ang suspetsang biktima sini kay tigin si Chani dayati ko makita ang mga personal sigurado makilalaan magid. So man ini ang biktima kag sanggin pa lang taw sila sa mga litrato sini sa Rogues Gallery sa Talisay PNP Station. Dito nakilalaan nila no ang positibo nila gina-identify inang isagid ka suspetsado hindi talang paglawagon ni Action Eric no kay tige pagdayon pa nga kabaya madakop isa kagya nakuha na nila sang data kaga bilog yang detalye sini kaga amo na karon ang ila dito yang gina-follow up halin pa kagina so ginapabot nato nga kapay patalipad at palini pagti daw pa asta sa karon na wala pagid nila ni makuha or madakpan nila nga mga suspetsado kaya sigurado gid ko nga miski gabi ni giyak padayon ni ila sila pagti dito no kaga sa karon bisan pa nga wala madakpan iya sa kapulisan ginapatigayon na nila sa karon no gina-process nila ang mga requisitos ang mga papeles sa kinahanglan mga pinidit kay suno sa ila desidido nga magpasaka iya sang kaso ining biktima apisar nga bisa wala pa madakpan ining mga suspetsado tungod positibo nila ini nga nakilalaan Action Eric. So amo na ang ginabantayan na naton kay dito iya sa may syudad sang Talisay labi gid ang Concepcion ni babaw ni nga bahin sa nga barangay sa Talisay Action Eric mo. So dito gid siguro iya nila nila matulutaw high gate kad dito kang natsambahan din nila ining isa iya ka-collector pero hindi ka mo magkablaka madakpan man kapuglakon sila kadlaw. So Action Eric magluwas iya sa pila iya nga galibot man to ang kapulisan natin sa syudad sa Talisay sa mando man ni Pulisa Major Himino may mga nagkaladakpan man to kagina iya nga nagalagaw bilaya sa publika sa mga
lugar ba lang pampubliko nga wala ka sok-sok face mask at dalagid sila iya dito sa may PNP station. Kag sigurado to gin seminar gito sila no nga magsok-sok din sa face mask kung magwa sa inyo puluyan. No? Abo na lang tugon sa hipis sa dakbaluwatang Talisay Actionary. So pero wala magida, matulutaw ay magida, padayon ang pagbantay naton diriya sa aton area of responsibility. Labi na sa sila sang sila kag Talisay. Kung ano man ang mga insidente ng aksidente, basta dala ko sigurado makabalogin sila ng aton mga ka-action actionary. Report! Direkta diri sa may siyudad sang Silay para sa Action Night Patrol, ako naman sa Action Grupo Dita Junior. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat kayo sa po dito. Ito yung live report gikan sa area Santa Talisay, Silay, correction. A report na sila po dito ang ginadulong man sa inyo sa karawa sa life extension. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Team Reports! Aksyon, Radyo Team, Blanawat Station Report, Jerome Gabi, Piscarin.
Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga ka-action sa mga balita Action Eric nga aton diri nga na tipon man sa bahin sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Oh. Ang vaccination namon diri Action Eric pagasugdan na ni per barangay. How good. Oh, ining arrange na sang amon diri nga system office sang local IETF ang mga schedule. Actually, ang subong niya nga adlaw, timayara nga second dose hasta ini sa Miyerkules ang Sinovac kag subong sa AstraZeneca. Pero pagkatapos ng Action Eric sa Pitsa 4, alauna takna sa hapon sugod na ang mga per barangay pero matamatol na siya kada barangay may pila lamang ka slot ang iga-patigayon kasi hindi man pwede nga matingog gidla. So sa August 4 masugod na ang first dose ang Sinovac naman. Kag ini Action Eric ang Barangay Zone 1 to Barangay Zone 6 tag 50 katawo. Amo tilingon ang Barangay Zone 1 may ara 50, ang Zone 2 50, Zone 3 50, ang Zone 4 50, Zone 5 50, ang Zone 6 50 naman. Pagka August 5 naman, alauna takna sa hapon, ang Barangay Daga naman 75, ang Barangay Tinampal 75, ang Barangay Luna 75, ang Kaduwaan 75, ang Bangkiruan kag Tiligawigan tag solo 50. Kaya mo ang plano ni Dr. Maria Victoria Banyes para nga makumodaan matapos ito nangayo man siya Action Eric sa pasensya sa itong natabo sa naligad nga Biyernes sa Sabado nga tinamo sa wala makakumodahan labi na ito Action Eric sang Johnson & Johnson. Okay. Si Hari Payag ni Dr. Maria Victoria Banyes may katalan sa sininga plano Action Eric. Ano kang ginaplano namon gani mo nakaligin mo tanan na sang mga first pa lang po bala na pero barangay nag-scheduling kami amo na sang adto galing tayo kay siguro mo. So amo man ay mo na mo next-time kay lang ginamay na nila nga makatopper barangay kabudlay ang para pa vaccine na dinadala basta nang ang tao bala kung hindi mo makontrol ni matagaan dahil mo ano pagid nag-gusto. So ang ginano namon sa rin naman gapon pero masadil kami sa barangay pero sa dinima namon last time sa mga una, palang ito bila, mga tagta, nagsasabihin kami ito mo, nag-30, katataran gaya ito at daw mayo, ito sa nga, ano, galing ito, ay resignet ito, so ang essential volume nito, damo, ini sila. Kaya ini siya ang plano Action Eric tungod niya para di kaya maginutok. Himo lang isa sa mga barangay, sa mga tao sa barangay nga, sa mga kaschedule, na post man nila sa bilis kadis o yun kadis noon, ako mo sa barangay form ninyo, conform sa barangay, fill up ninyo, pagkatapos sina nga makakuha na kamo, amo na nadalon ninyo, kaya mo na nakarecord dito sa barangay, mismo ang barangay makontrol, pag-abot na 50, kaya may mga mayo ka sa form, masiling sila na yung staff na kay 50 lang ang slot anay subong. Mabalik naman na sila, pagkatapos matalalapon naman ang bitido ng mga barangay Action Eric. Kaya yung sistema na kasi per barangay siya, pero hindi man niya magkanto sila sa mga barangay masaka dito. Kundi sa isa ka lugar o kunyapon sa vaccination center, ang nagkanto dira sa sinang adlaw, amo lang gidapon ang mga nag-designar nga mga barangay. Kung naka-schedule nga mga kabarangayan, Action Eric, nga patigayunan sang bakuna. Sa dugang natin nga report, may nadakpan ang kapulisan sa syudad sa Cadiz nga nag-bailer ka curfew ordinance pero nakuhaan sang marijuana. Juice. Yung kaso, Action Eric, las 9:50 nagkabigid lamang sa bahin sang area sa Barangay Zone 1 sa bigid na kop ini si Mike Caskin di Monteverde, may 5 anyos sige na soltero, presidente sa Barangay Zone 3. Ang report niya actually nag-create siya alarm and scandal sa ingat may nag-report sa polis, nag-reporter naman sa Police Lieutenant Eugenio Roda sa purang kapulisan. Kaya dito, tungod nga
Number one, nagbaylar na siya sa curfew. Kay man ang curfew is 9 o'clock lang. 9:50 na ninatabo. So, gindala ini siya, pero tiis okay man nga dapat i-body search sa kabasi kung may mga armas o kung ano. Pero kuhaan siya sa nerek sa isa ka plastic nga inang plastic bala sa nerek nga may ara ziplock nga may ara sa babulo ba yan ang daw ginasipa ilang ganyan nga lock. Muna siya sa nerek nga klase sa plastic nga nakuhaan siyang dried marijuana. So ini nga kaso kaina ginasikaso man sa kapulisan nga ma-file sa gilayon ang illegal possession of dangerous drug kasi na bilong manigapo sa druga ini ang marijuana kasi tinato naman sa bayan sa Candy City PNP ni si Mike Kasim de Monteverde. Sa dugang naton nga balita aksyon erect sunod ng Escalante may nasapuan nga bangkay to patay nga tao sa Pigiri. Pero sa ginibestigahan sa kapulisan ini na-discover nga ang among bangkay na kuryente sa kuryente nga ara na nagadapat sa duta blau kon sa simento generik report nga bato naton nga nag-imbestigaran gid sang kapulisan kag mismo si Police Lieutenant Colonel Eljan Dispe amo ang naghatag yung direktiba nga katuan na sa investigador na 5:45 tak na sa hapon kahapon pero nabaton ni Police Lieutenant Colonel Police Lieutenant Colonel Eljan Dispe ang report mga lasa 50 na taga sa gabi kag gilayon ka nagmando nga imbestigahan ini natadulong man ang duty investigator sa area sa din natabo ang gerente sa bayan ng Sitio Kulasi 2 sa barangay Hapitan sa siyudad ng Escalante kag ang biktima gikilaring kay Gary Azor 40 anyos gid may asawa kag residente kali pangayaw ni siya tang Banwa sang Pulangi sa probinsya ng Albay. Pero nagaobra na siya da bilang managtrabaho siya da sa Pigiri. Sa ining Pigiri ginapalagyan ni Rodolfo Villapagna. Ang report nga accidentally sa hindi hungod action erect ang live wire nga ara sa ground ara mismo sa duta iya ini nga na igo o kon lasaptingan kag sunod sa report ini siya ang nakuryente. So bakod kini pagkakuryente gilayon man nga nagtuga ini siya sa masubo nga bayan sa kabuhi sini kasi nakaangkod siya sa gilayon nga kamatayon. Wow. Gitla pa ang biktima sa Vicente Gusilo District Hospital apan gid pronounce nga dead on arrival. Wala na gid siya sang pulso kag total nga way na gid ginhawa gani kun declare siya nga dead on arrival. Ang kapulisan nag-imbestigar pa man kasi initially na kuryente kung bala may foul play gid ang ini nga panghitabo action erect. So parte naman ng aton sila ni madulong nga report balita, informasyon dari sa aton sila nga pag-tutok sa mga balita man dari sa norte nga bayan sa probinsya kang Negros Occidental. Ginatamyaw talaga po na si Cap Madali Diaz nga nagatumati kag si Mr. Jonathan Diaz pari mo ngayon ni ko nunoy manggubat si Day Judy Delmo nga nagapamati na ang aton sila nga kilala man po sa Hong Kong si Ma'am Mercy Flores na nagapamati to Albic po hinulan kag si mami niya Councilor Bambo nagapamati man sa aton kag condolence kay Toto Albic po hinulan kaya daw tita ya nagkaliwan ate mo gina no kali daw mga 80 plus na guro ang sila nga tita kamo ni ang ginatamyaw ito magaling si Pastor Melvin Villanueva di sa Baptist Church mula sa Cadiz so kaya pamati sa aton kada gabi so pagbansa kay Toto George Ributon kag ni Gonaldo Migolando Macroya sa Power Dream kaya sila nagapamatigid
Aksyon Erecta. Okay. Mga manita nga itong gintutukan, direkta dari sa Talantangan sa may norte nga may sa probinsya, particularmente Ciudad Zacandis kag Ciudad Sang Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Nag-aksyon Roger Gutin nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kaya sa Roger Gote, live report gikan sa Northern Negros, kadi sa Sagay, kag Escalante Connection. Nagabi nila sa kay Rene, kag muman sa kay Jeannie O'Caesar sang Hong Kong. Pero na insunda may gabigay kita ta Sky sa kay Nong Vicente Similiano and Company dira sa Chicken Hotel. Kamonitor sa ato sa mapalagad ka ang mga miyembro sa Operation Tulong Task Group OTTG, mga taxi driver naton. Ronnie Inyonda may gabigid kakay Nonoy Manggubat. Kamonitor gid sa aton silingapag pangalagad. Balik kita when we come back ay kay Dixon Lee grida may gabi no. Dixon LT. Chinese siguro Chinese. Dixon LT. Kamonitor man sa aton. Pagbalik na to, balik ang report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito sila importante nga mga pahibalo. This portion is brought. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kailangan Responsable na pagbalita Pagdayo na italak na Malasing pero sigurado Aksyon na may dalagang palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kang balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Pabalik diri sa tabalakat mga bidira kay Sunny Boy Paladar and family. Kamon ito sa ton si Sunny Boy Paladar Tagang bilogya nga pamilya. Mayroon na nga pagpaurok-urok pamati, no? Sa pamilya Baryoga, Sina Rosa, kay Mr. and Mrs. Ugok Abapo and family, sa mga Baldirama family dira sa Panukoy man, Villa Lourdes, kay manang Milba, Toto Carlo Valdirama nga mo dira nga SK Chairman, nga monitor gid diri sa inyo palatuntunan. Balikan sa Action Jan Diaz, Patrol 2 sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Action Jan sa balikan report, please come back.
Aksyon na kay Inasang Aga, ginabalabagan sa pila ka mga nag-claim sa isa ka lote dira mismo sa Barangay Kabog ang dalanon sa entrance kag exit mismo. Rason ko nga ang kapulisan sa Police Station number 9 ang nagresponde sa lugar sa ginpakakas gito ni Police Major Richie Guhe ang ginpangbalabag nila nga mga kahoy kag kawayan. So, kay Guhi, wala sang mando ng opisyal o kung wala bisang otorisado ng individual nga dapat nagpaanugot direction na reka nga pwede nila balabagan ang dalanon mismo. Ang ayun na rin ni Guhi, agad niya ito vlog kag maapektuhan ang dalagan sa trapiko, isiguro nila nga hindi na maglabot sa dalanon mismo. Ginpatag na rin ni Guhi nga ang presensya sa kapulisan dito kay na sa dalanon sa Barangay Kabog ang para ginamang mamintinar ang kalinong kagatawhay sa palibot, no? Kag ambali na din wala man sila ginapinan, labi na nga kay na nagluntad nga komosyon dira sa ginagawan nga duta aksyon na rek sa bahay sa Barangay Kabog, syudad sang Bacolod. So, ginaayo diri ni Guhi ang duha ka grupo dira nga nagkaroon ng luntad dira nga pag-agaway. So, ang duta nga kung may mo, hindi lang magtugagid sa nga naman nga Kabog at komosyon, agad nga hindi mapaktuhan ang mga residente sa palibot sang Barangay Kabog. Yari si Police Major Richie Guhi sa itong interview. Sa Kabogo, kay may reported na gin-close ang dalan, pasulod kat pagwasang Kabog. So that's why determined na sino nagpasarado, ginako man to sa isa ka gapakilala nga attorney in fact ang mga eredero de. Okay. So ginambalan ko sila kung anong authority ginpa-post niya. So ginaduso yan naman nga may claim ko no sa part of the property nga makudal. So that's why pasarada niya para hindi kagwa. Example ko ma-ampere na karon ang pumuluyo di sa Kabog. Kagang mga kaagid kaya nga, right after that, so na-istorya man, gin-open na, so that's why nakaagin ng public. So, sa kabatian, si Police Major Richie Guhe ang konfirmasyon, gagawin interview siya kaina dito live mismo sa lugar sa Barangay Kaboga, Surad sang Bacolod. Balita sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Daghang salamat kay Aksyon John Diaz. There you have it. Ang kabugusan nga pagpahalaga sa Aksyon Patrol Program sa Lunes nga edisyon. Magatakop naman ini temporaryo. Balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrola, unit reporter sa Aksyon nga nagpahalaga karong nga gabi. Aksyon Roger Gutib, Aksyon Rofo Diita. Of course, Aksyon John Diaz. Aksyon Papang Nixon Tao, mga tunga piloto sa Patrol 2, sa Crosswind Patrol, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard, Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT Expert, Aksyon Christian James Binares. May pahabulo si Police Major Wilfredo Binuman Jr. ang hepe sa Valladolid PNPO. Happy birthday sa kay Police Staff Sergeant Norman Earl Beldua. Kag Police Corporal Graci Pabilario Baladhay. Happy birthday sa inyo nga duha. Halin na sa inyo nga Chief of Police nga mapisan, ang akong amigo Police Major Wilfredo Binuman Jr. Hindi gid mabalibaran. Sa asa mo sa station manager ako dito sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago. Broadcast engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordova. Sa asa mo station manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang walagat ang Korman Action Light Patrol Program Lunes Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa sa nga Diyos amigos. Hasta la vista. Yabag kalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ambil ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. And Curtis, mas happy dahil center. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.